Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time size 56 na. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan, sinari na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Dave Coahaw, sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dave, may gabi. Yes, thank you, Sir Bry. Kag mayong gabi man sa imo, Sir Bry, kag sa tanan tagpalamati sa sining Yes, sir. istasyon. Yari nga itong lakat sang panahon, Enero 7 tuig 2021. May ara kita sang low pressure area o kung LPA, kag ini siya ginabana-bana mga 265 kilometers east-southeast of Davao City, Davao del Sur. Ini siya may coordinates nga 6.5 degrees north and 128.1 degrees east. Samtang naga-invade ang Intertropical Convergence Zone o kung ITCC, ila binigid kag naga-apekto sa Mindanao. Subong man northeast monsoon naman ang nagapadayon yung naga-apekto sa Luzon. Ang Eastern kag Central Visayas, sila kip man ang Mindanao, makaagom sa magalumo ng kalangitan kag inipugapdan sang laptang pagtupa sang ulan, pagpanaguob pagpangilat, dala sang low pressure area kag Intertropical Convergence Zone. Ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, maka-eksperyensya sa magalumo ng kalangitan kag inipugapdan sang light rains, tuga naman niya sang northeast monsoon. Ang iban nga bahin sang Visayas, makaagom sa magalumo ng kalangitan kag inipugapdan sang laptang pagtupa sang ulan, dala naman niya sang localized thunderstorm. Negros Occidental, ilikit na sudad sang Bacolod, maka-eksperyensya man sang kasarangan tubtub magalumo na kalangitan, kag ginipugapdan sang naligwin nga pagtupa sang or lapta nga pagtupa sang ulan tuga sang localized thunderstorm. Sarangan tubtub may malagi nga pagmulamados nga huyop sang hangin, nagikan sa nasidlangan, tubtub na amin na nasidlangan, naga-impluensya sa kabugsan sang probinsya. Karagatan sang probinsya, mangin kasarangan, tubtub, mabulabalod. Sir Bry. Sir Dave, anong chance sa sining LPA? As of now, Sir Bry, hindi pa manggid siya active, no? Based sa aton diri kaginalantaw taman. Galing makadulot ni siya sang pagtupa sang ulan, ilabi na gid diri sa aton. In fact, sa northern part gani, kag sining nga gabi, maka-experience siya kita sang pag-ulan, kaya tungod naga-approach ini ang mga madamol nga galom, no? Kag may dala ini nga ulan. So, espektaron naton nga
may pagtupa gid sang ulan sa sini nga gabi asa sa buwas sa kagawon. Why man taga conflict? Why man saga santo, Sir Dave, may ara may high tide kita sini nga gabi, Sir Dave? Yes, so ang aton nga asod now, ang aton nga high tide is kaina or buwas sa aga, no? Kag sa sini nga gabi low tide tayo ang alas 5:37 ang high tide sining hapon Di buwas sa aga naman ang high tide. Okay, sige. Ginakwanta man lang kay base iblato no tabo sa Victorias kag sila high tide to mo. Sugat anay. Actually naging report ko to sang nag-duty ko to last time sang December 25 pa to. Nag-duty ko nga siling kugin sa 31. May maabot nga ulan, no? Labi na gid sa northern part. Natubo dito kay tungod ni nakita ta nga mayara kita sa mga passing clouds kag madamol, kag dugang pa may low pressure to nga ginalantaw naton. Amo to nagtuga sang grabe nga pagbaha dito sa northern part. Halong-halong kita sa maulanon gid lang Sir Dave, no? Sir Dave, Yes, salamat. Thank you, Mr. Bright. Good evening sa liwat. Yes, sir. Sa mga utod daton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay. Kilid sang kasubaan kag kabakyasan alerto lang 24/7. Action firing line. Antes pa naman ang tanan ng aton pangamuyo hindi tagi dinhi pagkalipatan. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time la 7:02 na subong nga adlaw Webes. Ari na kita sa Enero 7, 2021. And naga-monitor na kamodriya sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Sa balita, una sa aksyon. Gindeklaraman kita nga number 1 sa bago lang nga survey sa Nielsen mga kaksyon. Aksyon Radio Bacolod number 1. Bukas ng Facebook naton diri makaksyon. I-type nyo lang dira aksyon.radiobacolod.com.ph. Paki-click, share, kag likes lang dira makaksyon. Bisita man sa aton sa ning web dira
sa YouTube and sa Twitter account. Ang aton sining text hotline 0963-757-0874. Sa ato naman nga mga viewers kadto lang dira sa comment section, ibutang lang inyo sining mensahe, ayo lang ko, duha tubtob tatlo lang kalinya para mabasahan tagid ang tanan. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, Tubtob las 9 takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Sa balita lokal mga kaaksyon, daw hindi gid mayo gid ang intro man sang Enero no kag 2021. No, ikatatlo na ni naton nga balita di nga magpamilya nagapinatsanay. Ang dito syudad sang Calatrava pakaisa, ginluthang niya pakaisa niya sa Tangkugo, patay. Nagdumot lang siya kay ginsaway sa sampakaisa niya nga hindi magbato sa iya iloy. Ay nangakig sa iya, wayabla liputon kag kuan karmas kag tiruhon, patay. Hay nako naman. Samtang iban nga balita diri sa Bacolod, Police Station number 80 way pagidyapon sang may itumod nga suspect sa pagtiro patay sining anay barangay Tanod kag tricycle driver kahapon sang aga. Kag ari balang pulis mag-aksyon nga na-assign sa Talisay o Konsilay si Police Executive Master Sergeant nga si Rince Lambayong kag ang tagreklamo nga si Arlen Torres. Nag-execute sila sang affidavit of non-interest. Meaning, sila nga duha nga nagpareho nga nagreklamo, kay ning police ginreklamo ni siya nga nagpalupok last December 31 sang gabi, kag ang ini siya nagreklamo, man sa tagreklamo nga ginbuyayaw siya. Tini sila nga duha karon nag-execute sa affidavit nga wala na sila sa interest pa nga magpasakaay sang asunto. Aksyon Firing Line. Pero suno sa Pulisan Talisay, siya ang kaso kriminal, wala na. Pero ang kaso administratibo batok sa pulis nga ginreklamo siya, padayon ina nga ginaimbestigahan sa Provincial Internal Affairs Service o kon PIAS mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Sa iban pa nga balita sa aton sining pagpangalagad, check naton karon ang balita gikan sa syudad sa Bacolod this afternoon. Nagpatigayon sang press conference si Mayor Bing Leonardia. Sentro sang iya sining pagpalayag sa katapos ang media. Amo ang pagbakal sang balor 300 milyones pesos nga bakuna para sa taga Bacolod batok iya kay COVID-19. Aksyon Firing Line. Naghatag man sang komintong alkalde, ini siya ang nagapabor sa plano ni Councilor Dindo Ramos nga obligahon action hands ang mga negosyante nga sila mismo magabakal bakuna sang ila sini nga mga empleyado. Aksyon Firing Line. At ko okay man para hindi matamaan do kuan malanin mo 600 plus pesos malaning bakuna nga ini check tarebi karon kay Action John Diaz kay siya nagtambong sa press con de. Aksyon Firing Line. Kagang pila ka mga center ginlibot na sang vaccination center sub committee no sa Bacolod nga dira magpatigayon sang pagbakuna. Ginaplastar karon diri sa Bacolod tilipay kita kaysa nagligad tong ginasakuan tadi kung paano mang lockdown, paano mang pangita sang mga inang naka-close contact sa mga nagpositive. Subong yang ginapangita naton kung diin kita pwede mang bakuna o diin nga lugar ibutang mag-ara na ang bakuna. Aksyon Firing Line. Medyo daw nakalululigwa ng aton sining nga ginhawa no. Daway na ta masyado ginakulbaan gid batok sining COVID-19. In fact, this afternoon nagwa ang result na naman sang mga ginpang swab. Ang Bacolod may ara sang 5 na, may ara sang 5 nga nagbag-o nga kaso karon kag 6 ang Negros Occidental. Aksyon Firing Line. Kidaw kwa na, mayo-mayo ina nga report mga kaaksyon nga indigid tuman kadamo sa mga cases karon diri sang COVID-19 sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ang balita karon sa Kapitolyo Provincial are sadya gid ni, no? Kay ginatutukan subong ang Don Salvador Benedicto. Kuni nagligad ang binastos to sa nagasakay sa motorsiklo nga hambal niya kwan kuno pakighilawas seksa baylo bugas.
Napulhag ito ang alkalde sang Don Salvador Benedicto kag ang pumuloyo sang Don Salvador Benedicto sa kabastusan sang nagamotor nga naglabay ito nga nagpagwa sang placard nya kabastusan. Magluwas ato nga bayi mga kaksyon. Anyways, ang balita karon Action Marlon, Mayor de la Cruz nakigangot na sa alkalde sang Tuboso agod makilalaan kag mapasurinder ang persona nga nagabinasto sa DSB. Damo ni sila actually. May isa pa gani action hands siya nga nagasakay gidya sa auto. Auto nga pula daw, di ko magsala daw Vios ni nga auto. Nagpagwa man sang placard niya. Binastos gidya. Kung di ko magsala daw gay guro action hands. Kaya ginamensyon niya sa kabastusan sang placard niya ang kinatawo sang lalaki. Action firing line. O, kag may ara pagid sang isa nga nagasakay man sa motorsiklo nga lalaki nga kabastusan man. Ay naginano ni Suleiman. Kumbaga dito nila ginapautwas ang kabastusan nila sa Don Salvador Benedicto. No pagdahom yung sa taga Don Salvador Benedicto, manol sang sex nga ginatawag. Action firing line. Ang Don Salvador Benedicto, subong niya, kuha na da subong, na-civilize na mga tao da subong. Na-civilize man o kunwa ay, hindi ka mo magpinadayaw da sa Don Salvador Benedicto. Action firing line. Karon lang kay tutukan, taniliwat kay kailinit na mga kasi mga tao, ni mo kabastos blaw, no? Ambal ko kay na di auto sa action hands. Nakambal ko gani nga mayo pa kung kaisa, hindi man tanan ha. Mayo pa kaysa ang nagasakay sa Carabao kay may paninilag, may panilagan pa na di na ko sampot ha. May panilag pa kung binastos o kung hindi. Ikaw nga nagasakay sa auto, di nang abot ko di man sila guro, di ko may explicar kung din mga utok nila sa nino. Action firing line. Amo na sa anyways, tapos may lumupok pag nga balita kahapon nga ginsala-sala sa mga negosyante sang Don Salvador. Action firing line. Action Brian Borden. Action firing line. Balikan ko na karamak action sa aton sini nga pagpangalagan mang lugayawon ng kugamay dito sa sa national sa USA ko anay malagaw ko to sa US arayo. Kay certified na sini nga hapon sa Kongreso sang United States of America ang pagdaog ni elected nga bago nga presidente nga amo si Joe Biden magkaksyon kag ang iyang sini nga vice presidente nga si Kamala Harris mga kaksyon. Madumduman nga sa Enero 20 na madason nga Miyerkules nga adlaw dason nga mga sinimana formal na nga magapungko bilang bag-o nga presidente sang USA si Biden kag iya sini nga vice president nga si Harris. But today may ara pa nga nagluntad nga riot ang mga supporters iyan ni US President Donald Trump mga kaksyon didto sa tubang sang US Capitol. Action firing line. Ang resulta sang riot may initials nga 4 na ang nagkalamatay kag may ara sang nagkalapilasan. Ano maning klase mga supporters maning nga pirdi na gid boss nyo sagi pagig kamo kapugal daw kun ikamo yung nagkalamatay yung boss nyo nga si Trump kakadlaw lang. Action firing line. Ihatag na kay Biden kay dason kung gusto magpapili liwati tapos ng eleksyon no? Grabe yang eleksyon, grabing puder no, manginmatay ang tao action hands no. Basta makapungko ka lang sa puder nga ginatawag no. Action firing line. Hulat-hulaton tani. Anyway, sang iban nga balita maka-aksyon mangonseho kita una sining nasambit iya nga si COVID-19. Kaya pungsod Pilipinas karon may ara na sa 482,083 nga bag-o o kon kaso sang COVID-19. 1,353 diri ang bag-o subong adlaw. Nagapabilin iyang positibo kon aktibo ang 23,675 kag naka-recover diri yara naman sa 449,052. Ang patay, 9,356. Action firing line. Ang bakuna, no? Ang Pulse Asia nagpatigayon sang survey sa bakuna nga ginatawag makaksyon kag COVID-19. 94% diri tinaghambal napiktuhan gid sila sining COVID-19. 74% diri ang medyo daw nakabalaka lang gamay. 20% diri ang daw wala lang labot sa kay COVID-19. Action firing line. Samtang 95% naman niya nga may ideya kung ano ining bakuna. Pero may ariyo, may 47% iya sa survey nga ginpatigayon nga hindi gidya magpa-inject sining bakuna
47%. Action firing line. Nadlok guro. Kag 32 diri ang mapabakuna. 21 naman ang porsyento nga hindi sila makahambal kung mapa-inject sila o kung hindi. Action firing line. May gin-survey man di makaksyon, 85% ang naghambal nga daw hindi sila sigurado sang aton kaluwasan kung ikaw mabakunahan. Action firing line. Ti subong dapat ang aton sa nga Department of Health, nagumpisa na ni sila dapat sa pag-pension publiko, no? Sining bakuna nga ini kayo. Imagine mo na 84% ang naghahambal nga daw hindi kami sigurado kung ano matabo sa aton kung bakunahan kita sining bakuna against COVID-19. Action firing line. Ginpatigayon ng survey sa tong December 20 o November 23 to December 2 mga kaksyon, face-to-face niya, kag inigin patigayon sa 2004 ka mga tao, mga adults ni sila, may edad na. Now, kung itandi tani siya sa pila ka milyon nga tao sa Pilipinas, 110 milyones na kita diri mo or less mo. Ti damo ang nagakahangawa sining bakuna nga ini mga kaksyon. Action firing line. Ulat-ulaton ta niya kung ano resulta diri. Sa iban nga balita sa national, 14 tanan ka mga district engineers sa Department of Public Works and Highways ang ginkaka sa pwesto matapos yan sila involved sa pagpangawat o korupsyon. Action firing line. Kinagin palayag ni DPWH Secretary nga si Mark Villar makaksyon matapos ang ginhutikan man siya ni Presidente Rodrigo Duterte ginhambalan siya nga panglistahan da ang mga ngalan sa mga engineers nga may involvement iya sining korupsyon based ini sa ginpagwa man nga names sang Anti-Corruption Commission o kon PACC mga kaksyon. Di subong suno kay Villar wala pa natapos ang ila sining nga pagpanglista kag padayon pa ini may lilistahon pa sila nga mga engineers dira sa DPWH. Action firing line. Sinoayhan ang dason nga listahon kabay pa malista ang porte ka mga kawkawan nga mga kilala taman. Action firing line. Sa iban nga balita sa national mga kaksyon ari, grabe gini subong ang kaso ni Christine Desera mga kaksyon mo. Anyway, sa iya sini nga bangkay ni Christine ato na sa South Cotabato. Kita ka dito ini siya. Nakaabot na dito kaina and then natala na ini nga ilubong sa maabot na nga Domingo, Enero 10 mga kaksyon. Action firing line. Pwerte ka kontrobersyal ini kay daw ka misteryoso bala nga pagkahitabo sining nasambit iyang babaye ining isa ka nagatrabaho dira sa PAL nga flight attendant mga kaksyon nga pwerte ka questionable kung kaysa daw hindi ta na maintindihan kung ano gibla ang matudtuod kag sino ang behind sinitanan-tanan. Action firing line. Gamay lang ang pagsaysay naton kisagi tani pang usisa gid ini. Kundi si Christine Action Hands. Ang tawag sinigali sa ila didto nagparty-party ini sila. Ang iban didto nga mga upod atong 11 ka mga lalaki kalalakinhan, 3 lang to or 2 or 3 lang to niya Action JM ang kilala yato. Action firing line. Ginatawag ina nga do party friends lang bla. Like for example, ako abi maparty kami ni JM nga duwa. Ma-invite ko sang akon nga mga friends nga hindi man kilala kag hindi man close ni JM. Magets ba sa JM? Si Action JM ma-invite man to sa sang friends niya nga hindi ko man kilala masyado, hindi ko man close. So nag-upod kami party nga ang close friend ko da, it's only JM. Action firing line. Amo nang natabo Action Hands. So upod ni Christine to nga duha o kon tatlo, sila lang to ya ang kilala na gid nga grabing closeness bla. Ang iban to, friends, ang iba niya to nga upod nga mga lalaki to, kag may mga gays pa to. Oh. Upod hindi to masyado kilala gid ni Christine gali. Ang nasambit iban nga mga kalalakinhan didto sa sulod sang hotel sa Makati. Action firing line. And then, aside sang kwarto nila didto, may isa pagid ka kwarto nga may atoman to unod nga lain pagid nga mga persona.
That's why subong mga kaaksyon mismo ang kapulisan naton padayon nga nagapadalom sa pag-imbestigar sini kay nagakadamo sa na mga konflikto kung tanawon mo gid. Action firing line. Kahapon, ining tatlo ka mga nagkaladakpan nga sanday John Pascual de la Serna III, Romel Galido, kag John Paul Halili, ginmanduan ini sang Makati City Prosecutor's Office nga pagwaon matapos nga ginbasura ang kaso nga rape with homicide. Batok sining tatlo kag atong 8 ka iban pa nga way pamakitaan subong. Suno iya sa Makati City Prosecutor's Office. Wala sang supisyente nga ebidensya nga may ara sang rape nga nahitabo mga kaaksyon. Action firing line. Kaya nagagwa gini sa autopsy although nga ginatago-tago pa nila nga wala sang new laceration sa kinatawo sang babae. Pero may old action hands. Sa edad niya nga 23 anyos, tinaga-chikiming na ginman sa gali. Action firing line. So may wala sang new nga pilas sa kinatawo sining 23 anyos nga flight attendant nga ini. That's why nga ang prosecutor mismo nag-decide nga ibalik ini didto sa police kag mag-imbestigar sila sang mas maid-id pagid nga pag-imbestigar antes sila mag-file liwat sang kaso. Action firing line. Insufficient evidence ang tawag sila mga kaaksyon sa tatlo kapahina nga ginpapagwa iya sa Makati City Prosecutor's Office mga kaaksyon. Basi nagambal sila nga grabe ba? Ginbasura gid. Ti anong kaso? Ti ano? Basi goodbye na nino. Ginpalayag diri, ginbalik lang ina for further investigation. At least pagbalik sining nasambit nga pag-file sang kaso against those involved sining case nga ini, sigurado gid lang nga pagsaka iya sa korte iya may manabat gid sini kon may ara gid man sang foul play abi nga matabo action hands. Action firing line. Kay kon ipasaka gid sang prosecutor ato sa korte, galing kiti hindi man na pwede pasaka sa prosecutor kung kulang gid ebidensya mo. Mabutang na sila karon nga sila yang dik baloda. What if lang ano? So kung sumaka gid sa abi didto, correct me if I'm wrong, kag kon ibasura na didto sa korte kabudlay na niliwat i-kaso action hands, madyo parde ang tawag sina mo. Dumadubol ka na bala, daw mag-goodbye ang kaso. May nangadira pa lang mismo sa Makati City Prosecutor's Office, ginpabalik na sa pulis, kag ginpadalman pagbalik file sang kaso, dapat sigurado na. Kuan nang tawag sini ng regular filing na lang ini. Action firing line. So kung mag-regular filing ikaw, hulaton na lang gidya nga pag-file sang pagwa sa mga warrant of arrest, panglagson atong mga responsable nga naghimo sining nasambit iya nga babayi mga kaaksyon. Action firing line. Butang naton abi wala gid man siya nahimuslan, no? Way sa nahimuslan. Kag butang tabi abi napatay lang gid to siya kay may natabo sa iya nga ginbatsyag ang lawas niya, no? May ang tawag sa to sang pulis mga kaaksyon, kung hindi ko magsala sang ginbatsyag sang lawas kag nagwa sa autopsy report, kwan ini inang aneurysm, no? Aneurysm. Ina ba lang naghabok kag nagsaka kalit ang imo sining blood pressure sa sulod sang imo sining tiyan sa lawas mo dira nga ang imo batyagon siri palanakit sa ibong dughan action hands kag palanakit sa tiyan kon abdominal ang igo niya kag suwong man hindi ka makaginhawa kag kausagid sina amo nga mapatay ikaw. Action firing line. Amo na ginatawag mga kaaksyon gamay nga pag-insyende naton sining aneurysm nga hambal sang autopsy report nga ginpalayag man sang police based iya sa cardiologist mga kaaksyon nga amo ni nakit-an didto no sa amo ni nga sitwasyon. So kon amo gining ginkamatyan niya may mga kausa ini mo, may mga kausa ini like for example kung kaysa na blang grabing kainit mo action hands, sumalta kalit ang dugo mo. Pag salta sang dugo mo, may ara kita sang major nga vessel dira sa aton nga lawas nga naga-connect sa aton sa tagipusoon sa mga ugat naton dira. Ang major vessel ngay na amo nang pinakadako dira nga lumupok siya
sa sulod sang imo sining nga lawas, kung madala ka pa sa ospital, pwede ka mahingagaw or surgery ang himuon, pero kung hindi kag dira ka ginasta kalanda, posibilidad nga patsyon nya gid ka. Action firing line. May posible man, like for example, na mirsa ka turtudo, Action Hands, grabing pa mirsa mo, gasaka gali ng imong nga dugo gali, no? Mirsa ka, may rason man. Kag isa sa ginalantaw diri, kay ining babae nga si Christine, prior pa naman, nga ini siya ana sa puwan, nakahambal pa siya, nga may something kuno ginbutang sa iya sining baso nga ginaimnan sang wine, mga kaksyon. Action firing line. So gina-check na karon nga base kung may ara sang mga tablitas nga ginabutang didto or tablitas nga ginbutang didto sa iya sining nga baso, base mga party drugs na Blackson Hensaw, party drugs or kung ano dra nga sahi sang droga nga inabalang para makapahuway mag-chill ka na lang, mag-relax ka na lang no? Do mo to na batyagan niya, no? Actually, may nagagwa subong sa mga videos na sa CCTV dua ina ka videos Una, mga alas 11, nagalakat si Christine upod sa duha, tatlo kalalaki sa hallway, lapit siya sa nga kwarto. Tapos, mga alas 3, liwat, ara man siya galakat, man sa gyapon, ikaduwa na niya nga lakat-lakat kag may na mga upod man sa gyapon nga lalaki. In short, daw isa or duha lang nga babae dito, Action Hands, nga of the night. Action firing line. So kung wala gid man sang foul play nga natabo, abi ng physical gid lang nga natabo nga napatay ini siya, ang ginatutukan subong sang pulis, inang ginatawag naton mga kaksyon nga inang ang pagbutang sang kurano nga droga nga iya na inom nga motong kausa sang iya sini kamatayon. Siguro ba si Action Hands ato tani gusto man lang siya tani blang papahigaron da ka nang magpahimuyong siguro. Galing kay hindi masarangan sang lawas niya amo to nga napatay siya. Action firing line. Kay nagwa ang report didto nga mostly sa mga tanan nga mga lalaki nga ato didto, Action Hands, daw may ara to damo to ang gays didto. Ti basi bala si Christine bala may inabalang ba si Christine bala daw gabalabag sa ila tuyo to sa ibang mga laki bala kami mga gays to ba? Action firing line. Kita mo nag-ako gani for the first time nag-ako ang bata ni former singer nga si Claire de la Fuente. Inako niya nga agi siya. Bangod sini nga kaso kay nadalahig siya mo. Pero sang una way gini siya nakibot gining ilo siya agi galing bata ko ba? Sa dugay naman namo na nakita nga daw gala and gihon niya pero di subong nag-ako na gid siya ba, no? Wait na may mihimo. Action firing line. Ang pamangkot agi gid ba to? Basi kabalo ka. Pero sa akong Action Hands, pwede ko niliwat to ng tingog ko kag mag-agi ko iya. Di pa tinggihok ko, di ba? Damo na pala. Wait, dito to sigurado, no? Anyways, ti ilaman lang na. So, manang dito ang natabo, mga kaksyon, kung i-base naton sa pila ka mga panaysayon, kag mabasahan naton dira mga kaksyon sa balita, abe. Amo nang makuha naton nga resulta, nga dapat, mga kaksyon, sa mga kababainhan naton maghalalong gid, no? Maghalalong gid sinong mga upod, abe. Anyways, balik ta diri sa filing of case. Ano gibla ang manner of filing of case, abi? Ako hindi ko abogado, no? Hindi ko abogado, although nga na-check ko kaina, may mga kakulangan gid man tumatuod kay wala gani laceration nakitaan sa prosecutor sa paano ini ma-rape with homicide kay wala gani laceration ang kinatawo niyan, way gid matandog. So ano ba lang paano gid mag-file abis ang kaso? Ano gid na dapat himuon? Action firing line. Kati kaluluoy maning kuano, kaluluoy mani ang pobreng babae nga ini, no? Sa mo sa nga hitabo tani magwa na ganing matuod nga istorya sini kun gintinuntuhan gibla ini kun waay ano gibla ang kaluluoy mo. Anyways, mamangkot kita sa abogado. Kaya abogado maka-explicar kaya ang hampang subong ara na sa pag-file sang kaso kung paano matagan hustisya ang kamatayon sini nasambit iya
nga flight attendant mga kaksyon. Action firing line. La City 28, no? Amo na sa mga ginikanan naton, ang kabataan action hands makilala mo gid siya saya sining personalidad, saya sining giho, kiti bata mo siya. Pero behind of it action hands may mga ginatago pag ang kabataan nga hindi makontrol sa mga ginikanan. Action firing line. Pareho ni sa kay Christine ho, ang pagkilala sa ginikanan ti ang katahom niya, ang kaalam, nga ang kaseksihan niya, ang kasikatan niya, pero wais la kabalo nga may ara pagid sila nga wala nahibalaan sa ila si ining anak. Anyways, diri kita nay kay Attorney Cesar Distrito, former councilor sa Bacolod. Online sa firing line. Sa baron ta siya nay subong nga gabi. Attorney, may gabi. Ngayong gabi, gidala sa Ryan, ngayong gabi sa imo sa Kalamati. Aha, pasensya gid sa gamay nga disturbo, sir ha, No subong nga gabi. Sir, mag-file sang case like sa case ni Christine Dasira, paano abi sir no? Kay subong kadamo naga-question ato na gidto, ato na sa fiscal's office, ato na sa prosecutor nga ang ginpin pabalik pagid ano pagid dapat bing himuon na sir. Yes, no, because we have to understand that we have the procedure na follow natin. Ang tawag natin na rules on criminal procedure action, Brian. Hindi sa proseso sa aton lay hindi pwede madakop under the Constitution, hindi pwede madakop ang isa katawo kung wala sang benepisyo sang warrant of arrest, no? Or ginatawag nato ng legal nga papel nga gina-issue sang korte para nga madakop ang isa katawo nga nakahitmo sang krimen. And only the judge to it warrant of arrest. However, the exception there is kung may warrantless arrest. But the procedure in the warrantless arrest is very specific. Kinahanglan na dapat immediately sa natabo or immediately after nga natabo ang isa kay estudyante sa krimen nga ginasipan nga amo mga pwede ka lang madakop, no? So you cannot just arrest any person or anybody else just because nga suspekta, no? Pag-ara na siya, nagtadto sa imo, na. Aside from the fact nga kinahanglan immediately after natabo ita so namangkot ka Ryan ano na sang immediately after, so maybe we could say no ang ginatandaan na sang aton ng mga law enforcement mga more or less at least so nang ginatawag natin na hot pursuit operation ba ta meaning parte sa investigation ginapurso ka ginalagas ka ginapangita ka, so most likely up to how long masilit na to pwede ang warrantless arrest. So at least 24 hours. After that, kung wala na naglapo sa 24 hours, dapat i-undergo ka na sa ginatawag na preliminary investigation, which is the right na gina-grant sa aton sang rules and criminal procedure under the Rule 112 ng advice rules of course. Now, ang natabo na sa kay Christine na kaso was that nga base sa investigation, alam mo, pagkatabo sa isa kang krimen na tabo, action, Ryan. Yes, sir. Matabo sila sa imo, tatlo na kabagay ang pwede unsang piskalya. Una, pagdakop sa imo sang pulis, siyempre mo ang kakaso sang pulis. No? Okay. Kasi nadakpan ka on the basis nga granting for the sake of argument na si warrantless arrest ang natabo. No? So, the warrantless arrest ng natabo, pwede ikaw dakpon, wala sa benepisyo warrant, pero kinanglan i-inquest ikaw, no? Ang tawag nato na inquest proceeding. Siling ka inquest proceeding, amoy na siya nga investiga, dalun ka sa fiscal within the reglementary period. Dalan mo action, right? Kung hindi, kung madakpan mo sa katawo, kinanglan paglan mo din sa kaso within the reglementary period. Ang tawag natin sina, ang proviso natin sina is ng 12, 18, 36 hours. Abo silingon sina 12 hours sa mga light offense, sa mga less grave offense 18 hours, kag sa mga grave offense mga murder, mga rape, ang penalty niya is life imprisonment or reclusion perpetua o hindi. Depende sa kaso, sir, no? Depende sa kaso ang reglementary period. So, ang natabo na sa imo,
pagkadakop na sa imo, pailang kaso sa korte, sa piskalya, city prosecutor, within the reglementary period. Aha. Kung hindi ka within the reglementary period, ang matabo sina, buyan ka sa atong kapulisan. Because pwede sila makasuhan for violation of Article 125 sa revised penal code, which is delay in the delivery of persons sa proper authorities. So, pwede makasuhan, ang mga tawag na ito na makasuhan sila dira. So, or arbitrary detection at activity. So, pagkatapos sina, ng pagdakop sina sa tao, kinalan sakaan sa kaso dahil insigida sa piskalya before mag-lapse ang reglementary period. Ang piskal may tatlo na kabagay nga pwede himuon. Ang una nga pwede himuon sa piskal, pwede niya makakita sa sang prima facie isang kaso, kag ipasaka yung kaso sa husgado. Okay. So, that's the first na option niya. So, on that basis, makasuhan ka, kag madala ka na sa korte. So, padayon ang imo pito kay na napamasudan na may prima facie nga kaso. Ikatua, kung makita sa piskalya ang may ebidensya, pero hindi sapat ang ebidensya, hindi kulang ang ebidensya, which in this case, apo niyang natabo sa kaso ni Christine. Christine Dacera, no? Dacera, Oo. So, ang natabo, din gin-recommend niya, hindi man pagkipasaka sa korte, but to conduct further the preliminary investigation under Rule 1. So, diri siya nag-set katatlo nga bagay na pwede piskalya, kung wala sa ebidensya, miss niya ang kaso. So, diri siya nagsulod sa option number 2, which is amo ang conduct sang preliminary investigation. So, sa preliminary investigation nato na proseso under sa Rule 112 sa Rules of Court. Isa na kung ako sabihin, tagaan siya ang isa ka suspect, hindi pa nasa akusado, but suspect pa lang siya, na within 10 days, sabto niya ang complaint. At the same time, sinsan, sama na sa pulis na nag-iimbestigar, na pag-hita, ebidensya. Kaya kuwan sa unang kaso, more or less limited ka sa kaso ng tinutaka mo, kung nara na sa husgado. Pero kung preliminary investigation, pwede mo pala madugangan, pwede pa kung ano pa na ang mga incident that could constitute another crime or ebidensya nga pagpabakod mo, nakapagtudaan na may tala ang suspect. So may 10 days siya. So wala choice ang police but to release the accused para nga ay niya suspect kay tungod na wala sang kaso nga nakasaka, kaya wala information saka sa korte, pag wala hindi siya ma-remit o makumit sa akto husgado. So, diri ang tabo, wala choice ang police ba kundi buyan gid ang mga suspect kay tungod na gid downgrade for a preliminary investigation. Kasi kung mahiwat ang preliminary investigation, tagaan may pulo kadlaw nga magsabat, at sakit man sa ila counter na big artist, ikay titing siya, para nga kung ano may tala o kung wala, and the fiscal will determine of the evidence presented before them at counter affidavit kung ipasaka ang kaso o kung i-dismiss ang kaso. Okay. So pag-file dito sa next regular filing, ang tawag sa ni attorney, ubos na ni sila tanan-tanan if makompleto kag sufficienting evidence, pwede na mahimo attorney. Damo sila. Posible gid na siya nga tanan sila matagaan na sang data nga magkabat na sa submit ng ilang counter affidavit sa mga pensionar o include ng mga suspects dito. So, 10 days upon receipt, kagod mag-suggest ako pag-isip, siyempre wala sila nadakpan sa time pinapangita sila. So, question is, manago pa na sila. Hindi pala sila pwede madakop, no? At the time na wala sa warrant na ma-issue sa ang kaso ang warrant ng korte. So, hindi na sila pwede madakop na may preliminary na. May haragan isa kakaso man nga murder, no? May kilala, may isa ko kakaso nga nakaptan ng murder. Pangakigid na isa ka ang iya iloy nga nakitaan ko no sang a week after, nakitaan suspect, tignan dakpon git. Hindi ginastikar ko nga
the moment na maglapaw na ang Pursot. so at least 4 hours from the time na natabo ang community, hindi mo na sila na madako unless wala ka sang warrant of arrest. Correct. Isa ka constitutional right, isa ka tao na suspect o nakusado na entitled siya sa ginatawag na ng proseso. O constitutional right na hindi mo siya pwede dako kung wala of arrest. Kinatapay sa kaso, regular fighting, and then afterward, si judge mo mag-issue warrant. So, kung nagkaso, may pasakan. Okay. Dito, sir, sa ginfile na kaso, rape with homicide, so nakitaan dito sang fiscal nga daw kakulang gid kiti wala sang kompleto nga evidence. Ato sir, ginhambal sang doktor, abing napatay siya sa ruptured aortic aneurysm, pwede man ni siya magamit gyapon to file a case murder man homicide ba na gyapon sir, i-ground lang ang aring amo ni natabo sa iya sir nga mo naging kamatyan niya, pwede man? Depende kay kasi may mga iban kasi ako man na pag-insist nga there are also other evidence aside from the ng post-mortem report o ang ang doktor asang medical. Pero may haraman na ba ito? May haraman sa may mga bruises, may I don't know kung nakagawa siyang ng alcohol or drug na typical na siyang tubo, kung drug siya, then if ever, kung masasilin kita nga kay rape siya, then it could be ng homicide rape or rape with homicide. So, depende na siya. Pero sa ibilis siya nga ipusintar kasi ang kinamatyan abita sa una ito nga nagwa report rin tawag na natin aneurysm hindi naman ilang taon kung may ibang pang evidence I think the police are continuously investigating and may nautod si Councilor si Attorney Distrito. Action Firing Line. Balikan ta sa attorney kay ginapaplastar ginaton ini kay may ara sa naghambal dayon abing indian taman ni sila nga tiwa di tiyan eligible gid sini nga mga kaso abi siya kanugon no dakpa na to 3 gani nabuyan pa tapos na mo ni situation attorney pasensya gid. Yes, ano siling ko gani no with kinahanglan police with file a type para na sigurado mapasakaan sa kaso din nila kay if these people are guilty, then they should be prosecuted. If there is no evidence, we are a government of laws and not of men. Hindi pwede nga pumo ang opinion ng tao. Amo na lang kita. May kinamatarong ang tao. We have to respect the opinion. If there is a crime really committed, the police should conduct thoroughly an investigation. I think among the people there, ito nakabitog kung ito, damo man to sila. Pwede man i-offer nila, tawag ba lang ng state witness ka? Naka-letter nga guilty na among the accused. I-convince nila nga mangin state witness. That might be a report na makakuha sila sa exact picture. Kung ano natatapos. There are a lot of things na pwede na ibo nila sa ila investigate. Correct. Pwede to sir no atong iban sir nga mga like for example ang 3 tabi nga na priso tapos gin-release pwede to ma-convince sila abi nga basi men hibalaan kamo state witness kamo para mabuligan tani kung may ideya kamo damo sila sir no pwede gid no. Alam mo state witness na may rules na ito pinaka-list na guilty. So evaluate mo na sa hospital but that would be a good start na if they will focus they might be somehow pwede sila maupit sang mga letter sang bargaining agreement. Or pwede naman yung state witness if they are the only one who mag-state witness. Or further, we have modern technology na modern techniques on conducting investigation. I believe the police would somehow dig deeper and will discover kung sino ginang natutuod ka
kung may krimen naging natabo or if indeed, Mhm. so the reason cause the death. Kaya damo ang speculations may din na magalaan ng tao kung ano ginagtutuod yung natabo. Hindi, alam mong problema, dito doon nakita ko doon, pulis ka over-eager dito dahil mag-file sa Okay, duway pa man to sila ganun, sir, ginauyatan nga result abing nahimuslan siya kunwa ay naka-file sila yun sang kwan mo, sang rape with homicide mo tong pang prosecutor doon natin nakibot man guro mo na be? Why laceration? Why kwan? Mayo nga dapat na nila kasi they have a lot of equipment, they have a lot of capacity na pagamit ng gobyerno para matutugid. Ang akong stand dira sa issue, for example, the action very simple. We have our law enforcers, they have to ferret out the truth, discover the truth. If kung may sala, kasuhan. Pero kung wala sa sala, then they should be freed. Because hindi na pwede nga sa tao, people lang yan ako just because amo nang popular. It's not question of popularity contest. It's a question, sino ang dapat mangangay sa kapsun sa aton lahi. Amo na yan, we are a government of laws. Gobyerno kita sang lahi, hindi gobyerno sang tao tungod sa itaas. Masunod lang kita dayon. Sige. Amo na siya. With that attorney, salamat gid sa pagpahangop. At least bisan ako subong nakachindi ko dugang regarding sining case nga ini kag ang mga utod naton nga may kakulangan pa sa pag-inchindi kung anong mag-file sang kaso. Hindi basta-basta nga pinataka ka lang sang pag-drag sa mga names dira nga hindi malang kompletong ebidensya kay daw mapakapoy-kapoy ka lagi attorney na. That is correct. Salamat kini time yan. Salamat. Happy New Year. Happy New Year, sir. Thank you, good sir. Action Firing Line. Former councilor sa Bacolod Attorney Cesar Distrito sa iya sining nga pag-practice subong bilang mananabanghwa. Amo na ang pag-file sang kaso atong ginanaman namin ito mga reglamentary period nga ato. Depende ina sa kaso kung ano kabugat mo. Ting ila to yasang ni Christine nga inaction hands 36 hours to ang period nga pwede mo sila mga mapapriso kag mapahingagaw mga mafailan kaso para hindi nakagwa atong tatlo, no? O galing kay ang kaso gin-file amo tong mention to kay na kulang sa ebidensya, substantial evidence, ting ang fiskaliya, ang prosecutor, hindi man basta-basta man nga ipirmahan man lang nila nga do, hindi man syempre ara na sila nakasandig tanan kon husto bla ini, kulang bla kompleto ini daw mo sina. Action Firing Line. Mayara pag nga pamangkot nga kung kaisa hindi pagdakpon sang pulis. Like for example, ginbuno abi ni Pedro si Juan. Pagbuno niya, nalagyo siya. Patay gid si Juan, murder bing kaso abi. Hot pursuit operation ina din himuon. Kung hindi gid siya madakpan sa sulod sang 24 oras, kung nagpauli siya after 24 hours action hands, siya balay, hindi man sa gyapon pwede dakpon. Kitapos ng hot pursuit operation mo. Tsakto ang attorney gina siya mayara dan kliyente nga ginbuno siya mo ni, ginpatay siya mo ni, pagkadason adlaw, mga pilak adlaw na kaligad, nagpuli sila balay, wala gigindakop sa pulis ba? Ara na ginang suspect siya na klaro ay gigindakop. Titapos ng period mo sang paglinagsanay. So filean sa kaso, pagpapanawag sang warrant of arrest, amo na ng pagdakop sa iya. Action Firing Line. Grabe itong hambal sang pulis kay nasa National Capital Region PNP, si Brigadier General Danao kay ginhambala niya action hands ang mga suspect nga daw siyam pa or walo nga way gid nagsungka. Siya kamo tanan kilala na sang pulis. Siya ginahimo subong ang tanan bisan nga ginbasura ini sa city prosecutors, ginahimo ang tanan subong nga filean gid kamo kaso. And if mahulog kag madagdag ining warrant of arrest, panglagson kag namon kamo, do dala na gid amo na bla. Kag kung hindi kamo magsungka, kag bumato kamo, paniruhon kamo ya ka pulis. Action Firing Line. Tina nga palayag action hands, may dala na nga kaakig kay ang pulis subong, nabutang iya sa hot water ang pulis. Daw silang ginabasol subong sang publiko, hindi mo mabasol ang pulis kintanan ginhimo sang pulis. O galing kita may aragid sang kakulangan, di mo na mapulong ang pulis siya kabalo na nasla sang ginahimo nila. May ara kita ya sang korte, may ara pa kita ya mga abogado kag sa mga fiscal dira, kundi din dira nga mas ginasala pag iyang kaso langan mo na karon nga
aktuhan na to sang city prosecutors to, ang tatlo nga na priso na, igong murahon niya, inosente gid sila gid sa krimen. Tapos, ginpamatbatan, gid sila, kung di kaluluoy man sila. Action firing line. Amo na, di na. Pero, naton taniya. Why nagauntat ang kapulisan? Si PNP Chief Dibol Sinas, set aside na sang iya kaugalingon, sang sagi kahatag ka komento. Kay kung isang komento niya kay Brigadier General Danao nga pinuno sa NCRPO, naga-conflict action hence why ga sa lalanto. Ti much better nga maghipos na lang si PNP Chief kay ti iya na sa trabaho sa NCRPO. PNP Chief katodya pero tumiara pag iya in charge nga dira. Guro dapat designate na lang kamo isang spokesperson para hindi sinala ang mga palayag black. Action firing line. Sige, mawala na aton nga jutay nga pagpensyende kay kon basahon ta sa social media sa pagkaduro iya sang mga abogado kag mga piskal kag mga hurado sa Facebook action hence no? Action firing line. Natutuyan na nagahusga na dayon mera ka naghambal nga way nalas laya pinaniro dayon man ano man man may layi kita sa Pilipinas way mo gid ni makit-an sila nga tatlo nga sila nagpatay no? Action firing line. Hindi dapat iya proseso gid ano mo na karon kay na late iya ang pag-abot sang pulis kiti late man sila nga nagpananugid mo ang nakasapo to sa bathtub gali sa kay Christine si ang bata giman ni Claire de la Fuente mo ana tingala ko lang to kay hindi masala kuno friend gid pero nga kung daw siya maghambal kag daw siya magkuan sa gumising ka awa ka sa akin hindi ka mo friends tapos amo na ka close ka maghambal na mo na bla no we don't know basta gapanilag man ta sa sitwasyon Action firing line. Ila na. Anyways, la 7:50 ang pinaka lesson learned nga makuha naton diri mga aksyon sa mga kabataan naton kabaynhan dira makalalakinhan man. Kung nagakanto kamo sa mga party dapat panugid kamo sa ginikanan nyo. Ang mga lugar sinong upod mo may mga cellphone na tasubong, may mga chat na tasubong, may mga kung ano-ano na lang tasubong nga communication da hindi kagid makapalabo. Galing kiti hindi mo naman tumatudloan si Christine kay sa edad niya palang daan ka matured na siya. Flight attendant ka na gani mo. Action firing line. Hindi na niya basta-basta nga trabaho. Galing kiti na panahon niya ginto mo. Grabe gid. La 7:50. Pagbalik naton karon di gido guys, lanta nga ton sinito Pico. Pagbalik naton check naton may section John Diaz karon kay Ambacolod. Magin prepara na nga 300 million pesos ibakal sang bakuna. Kag luyag man ni Mayor Bing pabor man siya nga mga negosyante diri sa Bacolod mabakal bakuna para sa ila sini nga mga empleyado. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time la 7:51. Maayong gabi sa kay utod na ton nga naga-monitor kay ina pa. Salamat gid sa inyo. Paki-share lang. Kag likes sa aton nga program. Si Leo Socamo. Good evening, Action Brian. Monitor di sa Concepcion na wala kagabi. Action Brian. Basta Miyerkules, sinong art ng Gapungko? Section art. Oo. Kay kon Martes, ako ng Gapungko man sa iya nga hotline kun aga. Pero sa Feb 1, mabalik na kami sa normal gin nga duty. May connection ni sa kwan mo sa pandemya. Rodora Villanueva, live watching Regent Pearl DC2 Alihis Bacolod. Robert Roma, good evening man. Miguel Nambong, salamat. Larry De La Cruz is watching. Congrats, Action Brian. Salamat. Alio Dizon, good evening, Action Brian. Monitor lang kami dihan dumanan. Dizon family. Quachon Canto family. God bless you all. Rihanna Luna Alila Ortez. Good evening, Action Brian. Pakitamiyaw lang kay Mama Marcela Alila. Always monitor and listening to sa program mo. Thank you. Sige. George Gargasiran sa Singkang Airport. Heves Rosca Gamoso. May gabi, Action Bray, watching from Timor-Leste. Riza Alvarez. Good evening, Action Radio. Watching, listening, always here. Minnesota, USA. Bago na presidente nyo na dugay-dugay. Si Biden na. Eric Moyko. Action Bray, wala sila GMRC. Good manners and right conduct. Ang nagtinunto sa Don Salvador, maayong gab-igid sa tanan. Mga bastos, mga tao, sir. Mary Jane Saludares Araman, Helen Montaño, si Mercy Mirasol Flores. Good evening, Action Brian, and to all listeners of Action Radio Bacolod. Evelyn Borniman Araman, no vaccine. Donna Robles Prodigalidad.
Monitoring from San Diego, California, Sir Brian, palihog mo ko pray for nanay recovery. Sige. Homa Lomina, Jirel Mirandiga Dodo Araman, Mira Grace Bilyoga Alarcon. Good evening, Sumbray, pa shout out lang da sa kay Papang Monet kag Mamang Gloria, gapamati gida sila subok. Salamat. Bukaj Talabap, salamat gid. Larry de la Cruz, congrats Sumbray, salamat. Ana Mandrigos Rob, kung Pfizer vaccine guro sir, mas damo pa ang mapa-inject kaysa halin sa lugar nga naghimo man sang virus. Of course, they can't blame them for why they don't trust ang halin sa chikwa. Ikaw, gid gusto ba? Nida Bilyote Olarte. Good evening, Exxon Brian. Stay safe, everyone. Marcelo Piniafiel. Maying gabi, Exxon Brian. Ipalista na lang dayon ang nagapanggupa di karsada sa Bacolod. Bisan wala pagani, bisan litik. Panglista na sila. Alfredo Sapa, nagamonitor man. Ana Mandrillo at to, amal niya, kalo lang sang girl, damo-damo CCTV sa hotel, araw-araw wala kuno enough evidence. Kag damo-damo siya gasgas sa iya kalawasan, rason lang sang iya dagyang. Wow, di nga, justice for her. Vanessa Mayo, good AM Magsumbray, base na overload ato siya sa drugs and alcohol, was involved, just saying. Okay ginawa. Pamangkot malanta. Goods gina imo pamangkot. Kaya siya mismo naghambal nga daw may ginbutang sa baso. Ya kuno. Nga naglain pamatsyag. Yeah. George Gargasiran, correct Vanessa Mayo, na overdose on alcohol and party drugs. Probably kag hindi niya kinaya sang lawas. Even she's young, kung ang heart niya na igo sang toxins, possible ma-lead to rupture aorta kagid. Ano mo na siya? Animis, ano na? Di ako kasampot sa ginaghambal ko. Dalagid ha, pasensya. Kay kugis ang baba ko ni... Pero hindi na basta. Jonathan Joso, good evening, Sombray. Jonathan Joso ni Galia, sang Purok Masa, Gana, Barangay Size, Bacolod City, permigin pamati simo. Vladimir Burgos Lopez, base nakatake sila party drugs nga nagaresulta sang stroke pag di niya nasarangan ang effect. Kita mo atong tiyo nga atong stepfather nga nagpatay sang iyang stepdaughter sa Sagay, nakamariwana to. Hambal niya ko no, kung kakita lang siya binangon, mga kasapatan ko no, pang labuon niya amo nang igo sang drugs. Grabe no. Vanessa Mayo again. Noel Quintanilla Umania. Action Brian, good evening. Monitor lang kami sa Limbo Poblacion, Bago City, mga Umania kag Mugar family. Jen Oy si Sir. Good evening, Action Brian. More than present from Singapore. Keep safe always. Jovi Munares Araman. La Villa Ranario Estiva. Naga-monitor subong sa Sultan Kudarat. Ana Mandrigos Rob, may agi gani kag tumboy nga nag-anak pro may ara man niya sir ang gay person nga ang gusto is open buff. All in one lahat. Ikaw karon, ako ginalimod-limod ko lang imo gina vulgar mo gina. Hilda Catalogo Vicente sa Manila naga-monitor. Tongboran Tuario naga-monitor man subong Edgar Tuario, kapitan sa lalagsa na Castellana. Ang wife nga si Rhea Tuario kag mga kids nga si RR Aming Princess kag Zea, Mayor Maymay Nicor, kagawa Jig Toledo, Nanay Rosie kag Tatay Tinoy Tuario. Leah Younger Esquivel, good evening Sumbray, shout out for my CCC batch 83 of San Jose Sipalay Mine from Talisay. Elnora Castellano, good evening Idol Brian, more than check attendance watching live FB, Happy New Year Idol, God bless. Salamat Nay. Jure Montiliano, naga-monitor man. JVL Lontayaw, salamat gid. Lilia Taton, good evening Sumbray, monitor lang, salamat gid. Makuha man hay ang basura di sa Gardenville, stay safe and God bless. Speaking of by PM, may ginakontak ko nga maka-entertain sa aton kabay pa. Lily King Araman,
Virgil Pinda, good evening. Sumbray monitor always Japon diri sa may Celine Homes. Please pa shout out sa mga The Asis family sa may silay gapamati gid daw sila Sumbray, keep safe gid ha. God bless you always. Salamat. Esmeralda Araman Dolido, ZT Alunan. Tong Buran Tuaryo again. Good evening Sumbray, wala ko yaga kontra sa LGBT pero bisan bakla ang tao, lalaki man Japon kapin pa makainom kag may presence of drugs. Kita sa CCTV nga tulip si Christine kag ang isa ka bading kag dapat tandaan ang law, you cannot convict person without due process of law. Eliezer Likayan, George Gargasiran, atong mga suspek wala man to guro plano maghimo sang krimen. Ilaya kag enjoy kay New Year. Ano niya kay nasobrahan alcohol hasta naglid sa iya death. Gani man. Kiti way kwan? Way isang foul play? Oh. Martin Aliling Araman, Reggie Gabales, good evening Sumbrayan, watching here live sa Amon Boarding House. Kaupod akon mga boardmates. Patamyaw lang ko di sa Amon Kanday Villaroth, Marlon, Remia, Dennis Cagninio. Salamat kid. Wow, thank you gid. My Thor Buenaflor. Good evening, nagapamati kami di sa Dubai. Happy birthday sa bata ko si Casey. Kag nagagreet ako sa Buenaflor family sa San Dionisio Halong gid. Sherilyn Oro Javier. Good evening Sumbray. Good evening sa tanan. God bless Action Radio. Eddie Adorio Araman nagamonitor sa Adorio family. Anthony Jones Habilio Siblano. Good evening Sumbray. Monitor lang ko di sa Barangay Inayawan. Bibing Davat Tanael. Good evening Sumbray. Watching from Dubai, UAE. Thank you again. David Istander. Nagamonitor man sa Barangay Kaboga. Istander family. John Flora Mercorio. Christian Gordon. Good evening Sumbrayan. Watching live here sa Mansilingan. Damo ko na tutunan sa conversation yun ni attorney. Salamat gid. John Villarosa. Good evening Stone Haven. Mati lang John Flora Mercorio. Monitor lang gid Bongville Boards Jr. Tere Simpron Yong. Good evening Sumbray. Tamyaw kay Kenji Yong nga apo ko kay gapamati gid siya. Salamat. Search Smackdown. Good evening Sumbray. Monitor lang kami ni Hinigaran, Totoy Ramel King kag Nong John Magbanwa. Dejen Jonah liberated na subong kabataan, hindi na sila mapunggan pa. Ano to ya si Trump kagabiho? Naghimo gid siya ka history na ang exit ka thrilling patay da. Ay sus ko. Fitz Herbert Noel. Good evening Sir Brian. Shout out sa pamilya ko sa Singkang Subdivision. All Corel Dazo. God bless you. Romy Agsam Araman sa Japan. Christian Gordon. Mayo lang Action Bray. Wala nag-intra ang DOH kag COVID ang kamit. Inagrugamo naging guaya. John Flora Mercorio naga-monitor. Dance Liboon Nimenyo naga-monitor man sa Cavite City. And Maria Luisa Milos. Good evening Sumbrayan, watching from Lag-asan, Bago City. Julio Salido Fitz Herbert, watching from Trinidad Caribbean. Thank you Sir Brian. John Flora Mercorio again. Jocelyn Liboon Dispujo. Noel Amar. Good evening Sir Brian, Happy New Year and welcome back. Albert Valieras. Sir, good evening. Great ko gali pamilya ko sa pamilya ko Lopez family mandahuyan kay papa ko Morito. Okay lang ko dia. Always lang halong. Love you all from Kuwait. Wow. Melchorita Ferrer Araman. Elizabeth Malaka Gamala. Good evening and more power. God bless. Jonah Garcia, good evening. Di na tuman. Bri, good evening. My family Baladhay, family Garcia, Generalao, dyan sa sitio Lunao, Barangay Mailong, Bago City. Salamat po watching from Tandang Sora, Quezon City. Richard Daet Pacheco. Good evening Sir Bri, tamyaw ko lang Hacienda Saragusa Central, Maaw, Bago City. Eduardo Armamento. Nagkapamati kami ni Nene Parcon, Yob
Faming Pukoy Gabayron Awi. Si Sir Alex Montesa do na dulang imo ding mensahe do na siplatan ko to kay ginade. Guro na guro ay ginasuyop guro sang kwan sang tawag sa gani sang skadamuon sa naga-chat bala. Aha. Christian Gordon nabasa ko na. Sige. Oo. Karon ha Eduardo ay kanabasa ko na. Kay na karon dugay kay tapos kay action dyan talakayon tagidang kwan ang sa Don Salvador man niyo. Puerte man niyo kag ang pulis nga nag may ilang kay Andro Juanites, no? Jose Hiherson Lapineg Junio, nag-monitor man sa Stonehaven, Granada. Salamat gid sa pag-monitor. Ay, may ilang gali kay Nanay Virgie Amador, dira sa Alangilan. Bao salamat gid sa iya sini nga coconut bonsai. Bao thank you gid no? Si Ons Barrera, good evening, Action Bray. Monitor lang kami di upod mga anak ko, Sofia, Sam, Mama, Nila, Lorely, kag Uping, no? Okay. Ginhilanat ko. Okay, sige. Carmelo Garingo, good evening, Action Bray. Always lang gapamati, no? Sa nagakapamangkot ni Parti Basura, ang 27, okay. Sa nagasaka nila Parti Basura, ginakontak ko actually ang mga tao sa Kwan, sa IPM. No? May mga names ako nila diri. Galing hindi sila magsalalabat ang sa IPM. Ambot sa ila kung nga di sila magsalalabat anong problema no ining si duwa ini sila mga ngalan ding nga naga-in charge sa subong mo si Niel Marcelino kag si Jovel Baldo Miro. Sige, las 8:05. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Brian Borden, Aksyon Firing Line. Manamyaw kita gamay lang sa aton nga mga utod halin sa kay 295. Good evening, Sumbray. Patamyaw man sa taga Pandanon kay Mama Nita Joy Man John kag baby. Salamat gid dira sa inyo. Sige, may gabi man kay Nanay Virgie Amador dira sa Alangilan. Si retired teacher Chodoro Gaduyon. Salamat gid no sa pag-akomodar kag si Nanay Betida. Salamat gid sa inyo no. Kagang ibanda. Halin sa kay 8000. Good evening, Sir Brian. Pag-greet lang Edgar. Angga, tuto, mutya, may maoy. Monitor lang kami di Barangay Manghanoy Idol kaginamon, Sir Brian. Salamat gid ra sa inyo. Good evening, Son na Bry. Always gid kami gapamati si mo Kisha niya. Gali sang Sitio Minoro, Barangay Magalion Cadre, Moises Padilla. Si Mon Lisay Araman, Noel Amar. Naga-monitor man si MM Arivalo. Please greet lang Papa Freddy kuno kag Mama Linda Sitio Cuare Sipalay City. Salamat gid
Bert Hiraposco Caraballo, good evening, Sumbray. Monitor kami di Sandumanan. Vladimir Burgos Lopez, good evening, Sumbray. Tamyaw ko lang kay Mama Weni Burgos ang Biscom Binalbagan. Si Tita Idada, Nanay Linda, kag Tatay Ideman sa Banwa sang Morsya, good evening. Action Firing Line. Las 8:08. Sang sining hapon, nagpatigayon sang press conference si Mayor Bing Linardia, mga kaksyon, ano? Ang unod diri kay may connection sa bakuna na, no? Daw ang istorya sa buong parte na sa bakuna, meaning ara na ta sa mga panahon nga makaamat-amat kita overcome sining COVID-19 plus ang iban pagid nga mga ginpalayag ya sining hapon with Action Jan Diaz, mga kaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radyo. Action Radyo. Okay, sige. Okay pa siya. Sige, check natin si Metinion, si Action Jan. Marilyn Abarti, naga-monitor man. Raymond Salim, salamat, gid. And, okay, dali, gid lang, ano. Si Search MacTown, grabing buhok Taxon Bray. Lingaw-lingaw na. Okay, arin sa Action Jan, ano. Pamati, antang balita, gikan sa Kapitol, konsyudad sa Bacolod. Good evening, Sumbray. Ginatamyaw ko da gali si J-Boy de Los Santos sa Paglaom Village, Barangay Mansilingan, nga gapamati sang programa mo subong. Sige, alin sa kay 3005. Good PM, Action Bright, tamyaw mga pamilya Hintula, Oliveros, Tirante, sang Quintin Remo, Moises Padilla, Lino, Hintonia. Sige, alin sa Action Jan, may gabi. Action Bright sa special session sang Sangguniang Panlusod kahapon, Enero 6, ang naginggahan sang otoridad sang Sangguniang Panlunsod. Si Bacolod City Mayor Evilio Lunardia nga magperma sang ginpropose nga multilateral kag confidentiality agreement sa tunga sa lokal nga gobyerno sang Bacolod kag ining AstraZeneca Pharmaceuticals Philippines o kunamuning AstraZeneca Action Bray nga manufacturer o distributor sang bakuna kontra COVID-19. Of course, kalakip man sining agreement o kung kasugtanan ang of course pungsod Pilipinas ang paagi sa National Task Force Against COVID-19 nga ginapangunahan naman ni Secretary Carlito Galvez Jr. bilang vaccine czar sa Department of Health nga ginatiglawas sa Department of Health Secretary Francisco Duque III. May kangtanan sa muning pagbakal o procurement sang bakuna Action Bray bato COVID-19. Isa ka adlaw ang nakaligad kaina sang hapon antes pamangkin patigayon ang press conference sa Mascara Hall dra mismo sa Bacolod City Government Center. Ginpermahan na ni Bacolod City Mayor Lunardia ining confidential kag multilateral agreement Action Brian sa tubang sang media. O galing ang kaundan sining mga agreement o kasugtanan ang wala ginpalayag Action Brian ni Lunardia mangudsuno sa iya confidential ang unod sa sinima mismo na mga kasugtanan. Nga confidential, how? Oo. Yes, Action Brian, no? Isa na ato nga gipamawagkaina according sa iya doa mo ni halos tanan nga mga local governments o kundi bisan pang gobyerno nasyonal may ginatawag nga confidential agreement para lamang nga makabakalkas ng bakuna. Isa na Action Bray sa hindi nila mapalayag kung tagpilagid ang exact kung pila kabilog Action Bray. Even ang doses, balasang itublok si mga bakuna, hindi pa subong ma-confirm as of this time sang gobyerno nga amo na kalakip silang ginatawag confidential agreement. Pero basta ang ginpain 300 milyones pesos para lang sa bakuna. Yes, Action Bray, no? Makatuda ko sa amount is 300 million pesos amo ni ginpain sang gobyerno sang Bacolod sa pagbakal sining bakuna Action Bray. Kaina dito ginpayag diri sang alkalde nga according sa iya on time kag nagapanguna isa sa mga nagapanguna ang syudad sang Bacolod sa tika nga ginhimo lamang makagbakal o kung makaprocure sang bakuna Action Bray gikan sa mga international pharmaceuticals nga nagaproduce o kung nagahimo abi sining mga dokumento o sining mga bakuna. Ang dokumento Action Bray nga kalakip dari ang kasugtanan ang sunokay Lunardia na bato na sang AstraZeneca Pharmaceutical Philippines kag actually kaina
sa tuwato nga sa press conference, gulpi lang na nawag ang tiglawas ng AstraZeneca kag iaging gupermar nga ang sudad sa Bacolod ang kalakip na sa listahan sang may deal. Buot silingon magapirma na sang deal sa palaubuton nga Sabado nga sila ang mahimo kumpirmado nga maka-avail sa ginatawag nga bakuna action drive. Yaring una nga payag ni Bacolod City Mayor Evilio Linardia. Confidentiality agreement with AstraZeneca and the multilateral agreement for the advanced purchase of AZD1222 vaccine in the Philippines. This is between and among AstraZeneca Pharmaceuticals, the Republic of the Philippines, through the National Task Force Against COVID, or NTF, represented by Secretary Carlito Galvez as vaccine czar. The Department of Health, represented by Secretary Duque, and the city government of Bacolod, represented by yours truly. Then the confidentiality agreement is between the city government and AstraZeneca. We feel uncomfortable with this, but in as much as it is confidential in nature, and it is even said here that it is privileged and confidential, we cannot share with you the papers themselves. We can answer questions within the parameters of what we may be allowed, but many details in the realm of confidentiality cannot be shared with you. But this is just to assure you that Bacolod City is on track. Bacolod City is on time. Bacolod City is among those in the lead, as against what some of our political opponents may say na delay kuno ang budget ng syudad. Ano nga delay are you talking about? You cannot understand that. Ibang wala nyo ikaw yung delay na. There is no such thing as delay here. Action Drive, pinakauli nga bahin sa payag ni Dorodia, amo ng berta niya sa iya ginatawag mga political opponents nga nagapalayag nga delayed ang tikang sang gobyerno sa may kantanan sining pagbakalas ng COVID-19 action drive. Ate kon sa pako niya na yung mga political opponent action dyan, maugtas na siya, tutuka niya na lang na yung bakuna action dyan kay para tapos ang story action dyan. Exactly, action drive, no? May angot sini, isa sa ginapamangkot yun permi, kay may kasultanan, lakip na nga confidential in nature action drive, ang ilang kasultanan, ang bili sang ipain nga kantidad. Kaya na sa press conference, hindi gid malikawan o wala gid na likawan nga ginbutyag o kaging palayag ni Mayor Evilio Linardia ang balor sang ipain sa gobyerno. Ang lokal nga panguluhan sa Bacolod ang nagapain action price sang 300 milyones pesos, 300 million pesos sa pagbakal sining COVID-19 nga bakuna. Inisyal na sa action drive. Kaya according to Ricky Noradia, mahimo pa ma-adjust. Pwede nga magamay or mas dakong posibilidad nga maglapo pagid depende sa sitwasyon kag kung kinahanglanon gid man. According to Ricky Noradia, ang ilay moon bilang preparasyon sinitri kaya ginaprepararan nila ang 3 million pesos nga kantidad para sa pagbakal sa bakuna. Mahimo nga i-augment nila, i-realign nila o kung i-revert nila ang pila ka mga items sa existing nga budget sang lokal nga panguluhan sa Bacolod para lamang nga mabakal atong ginatawag nga bakuna action drive. Subot sila nga basi iba nga budget ng dogon nila sa bulig sa sangguniang panglungsod, of course, kung naprubahan, hindi na muna action drive ang gamiton nila para makabakal sang bakuna. Tandaan sa sining kasultanan, kag base sa protocol sa national government, ang gakatabo action drive, iniya nagpirma lamang ang local government with pharmaceutical, pero ihatag ni nila action drive sa national government, kaya ang national government ni ang ma-procure kung mabakal sang bakuna. So meaning tanan maagi gyapon sa national government. Okay, kinanglan ni under na sa FDA tanan action dyan mo, di ba pwede nga riktahon na nimo, di ba? Yes, kinalami approval action price ng Food and Drug Administration. So ang mabakalas ng bakuna nga muning aprubahan gid sa FDA ang national government gid ya. Pero ang kakatabo isang budget halin sa may local government. Kaya kung may duduman action price adto, ang tani ang gusto na matabo national government ang mabakal, ang tugangan ka local government mong tignan guro yawan gastong national government pila ang kabilog tao sa Pilipinas. Oo, ang natabo sa action price, ang local government amo ni may sila kung kantidad nga ginalokar, sinato ang maatag sa national government nga nadala
o kung may bill na sa pharmaceutical company. So, amo ni matabo action bray, turo nila, depende pa na kay ongoing ila preparation sa kwarta. Amo na nagaling kay dapat pa makuntina in terms of transparency sa pagbakal. Especially nga, we are not talking about thousands of pesos. This is 300 million pesos action bray. Kay yating o under isang local government, kung tani maximum number sang bakuna ang ilang mabakal. Pero according to Kilodadiya, depende pa na kay hindi lang ang Bacolod ang dito ka nagakuha sang tempo kung saan sa nga makabaka sa bakuna. Do halos tanan nga mga lokal nga panguluhan o mga syudad kag Banwa Abe nagatinguha man action by no nga may agreement kag makabakal sa bakuna sa mga ginatawag na pharmaceutical companies. Ang makatabo today, kung sino naman ang maka-avail sa bakuna, magapatigayon sila sa profiling. Kung nadumduman action bright, tinalikdan nga bulan, na dihon sang isa ka grupo amo ning COVAX balang COVID-19 Vaccination Council ang Bacolod kag sila action bright magapatigayon sa profiling. Kaya maka-avail sang bakuna o ang priority gid sinitring ito nga priority sector nga base man sa gina-identify sa Department of Health kag sang National Interagency Task Force for the Emerging Infectious Diseases. So kung sino tong una ila gina-identify, sila tong mangin una nga ginatawag nga priority. Ang isa din na batian naton kay ina dikto sa press conference, mga frontliners, medical workers, mga police, mga educators, manunudlo, tanan nga mga action lagi nagkabit nga frontliners, do sila ni kalakip na mga vulnerable sector, mga may senior citizens, no, mga 60 years old and above. So most probably sila ni action bray ang kabahin sa mga priority. Pero ang pagpabakuna, voluntary siya. Galing kay ginaengganyo lang nilang tanan nga kung tani action bray magpabakuna gid sila. Ang matabo na da is the waiver silang ipangatag. Pwede man action dyan, pwede guro voluntary sa mga civilian, lagid pero sa mga frontliners, di guro mandatory action dyan. Most probably mo gina-action bray kay may profiling sila nga to may pagka-survey siya nga amo i-identify nila nga o kamo ni do pare basta swab action bray o kamo ni ang ma-entitled sa vaccination. So bisan man baka voluntary kalabanan di guro action bray do obligatory para sa ila kay kabayad nila trabaho damo na bing matabo. Yes. Pero kung diri sa city voluntary siya kay may waiver sa nga permahan. Permahan mo na para at least no nga nagpamag-ano ka nga mapabakuna ka. And then ang matabo bisan nga voluntary siya gina-encourage nila action bray nga magpabakuna gid. Inaya for priority sector nga kalakip sa ila. Yari sa Bacolod City Mayor Evil Nadia. Where the health and lives of our people are concerned, we will go for broke. We are willing to augment, to realign, to revert any and all items in our budget if the need arises. And we will be starting with a preparation of 300 million for the vaccines. And we will still make adjustments if necessary. But there are good reasons why we're not. We stand like that in the meantime because we know the real score and we will adjust accordingly as the circumstances develop, because this vaccine procurement or availment process does not involve Bacolod and the national government alone. We're talking here of some kind of competition likewise with the rest of the Philippines. In fact, I was just told that the union and local authorities in the Philippines is asking for an emergency meeting with all the other days because dapat i-coordinate. But on record, the LCP has done what it believed it should do. So that is more reason for me to say that we are in the lead. So we're happy to tell you that yours truly has been in touch. Action by nabatihan si Mayor Leonardia. Klaron ta action by atong priority sector ina-identify sa council. Pero ang sabay naman action by sa mga negosyante o kung sa mga empleyado, sa mga pribado nga magkomboyan o kung kompanya, according to Leonardia,
magapatigalan sila sa kampanya diri sa Bacolod sa tanan nga mga negosyante nga sila Action Bray ang mabakal sa bakuna o kung nagasto sa pagbakal sa bakuna para sa ila nga mga empleyado. Aha. Kay may iba na kuno nga mga lugar diri sa pungsod Pilipinas nga mo sila nagakatabo nga may naga-volunteer na nga kami ang mahandol sa paggastos sa pagbakal sa bakuna para sa ilang mga empleyado. And according diri kay Lunadia nga posible man nila diri sa Bacolod. Kay kung hindi kay go enough abing budget, tibati pwede sila nga naka-volunteer para tanan Action Bray within sa ila dira nga bahin mabakunahan gid man. Pero action dyan, din mabakal ini mga negosyante sa city ta or separate sila mabakal yas ang kaugalingon nila nga dito sa farmagin mismo? Ang matabo Action Bray malabay sila gapon sa local government. Okay. Bali ano nila coordinate sa local government kaya mo na protocol sa national government and then ang local government naman ma-coordinate to base sila memorandum sa national government and sa pharmaceutical Action Bray. Okay, so like for example ako negosyante, abi, may 300 million ang city, mabakal ko bi karon niya 1 million akon, so 301 million ang baklon sa city na. Yes, Action Bray. Okay, basib na magwa sini ang negosyante mabakal sa syudad, iyan na ka syudad, iyan na ka gobyerno, tawo mo, imi kwarta, di ba? O kaya masibuhin na nila itong 300 million. Okay. Amo tong unay maka-income pang city, to di man naguro pwede na. Yes, amo na matabo Action Bray nga kung ambal ang isa ka pribado o kung negosante nga para sa kung empleyado, mabakal siya pero ipagi lang sa local government. Pero amo gito yung exact amount, hindi pagibuhin sa gin-purchase kung gin-procure sa local government Action Bray. Kapag insindi, tada kung nga iagi gid sa city, abi, para sa legality na action dyan, para hindi mahimo blang bugos, pila kadlaw kay basi, matabo ni maglinusot na lang nga way gaagi sa gobyerno blang action dyan. Oo, kagita Action Bray may FDA approval, kinapangayo. Isa pa gid na, kita mo galalain sa subong kay nabakunahan ng mga incheck tadi way takbalo or Chinese national gani. O mga pogos to, Action Bray, approval from the FDA. Tisubong to, wala pa magikunos ang total approval, pero amo na kailangan dapat maagi gid o masunod gid sa protocol Action Bray. Ari may mapamangkot action dyan. Don't know kung masabat mo ni or na-mention lang kayo na libre inang bakuna from the city to the public action dyan? Sa mga gina-identify nga priority sectors, pag makalakip sa gina-identify mismo sa local government, libre sa in general, free sa Action Bray. Pero sa motungan ba ko na kaina, ako dito sa ila, kung wala sa nalakip, like for example, ang negosyante, depende na sa negosyante, kung imo siya for free sa empleyado or i-deduct sa ila, wala pa na Action Bray, depende na guro sa... Diskresyon naman na guro sang negosyante, manakita ila na yan mo, ang kwarta sa gobyerno, dapat librihon lang gid nila sa tao, guro action dyan, amo malang na. Oo, tamo na sa matabo Action Bray. Kaya according to kay Mayor Bing, ang iya term is in general, ang iya din nga ginamba kay na in general for free. Pero at it is happening in the national scene sa mga negosyante, ila ginakampanya nga sila magasto para sa ila mga empleyado. So amo nang iya nga kay ang may-ari di Action Bray plano si Bacolod City Councilor Lindo Ramos kay naging pagtama sa press conference nga mapasal sila sa lokal nga ordinansa nga maga-obligar gidya sa mga negosyante nga mabakal sila sang ila nga o magasto sila sang bakuna para sa ila mga empleyado. And according to kay Lunadia, personally pabor siya sa sina nga tikang kay ambaliya kinanglaman na mahimo sa mga negosyante para matarong mabalik sa normal na sitwasyon nga suportahan ang tikang Action Bray sang gobyerno ilabi na driman sa may syudad sang Bacolod. Pero subong wala pa na nakuha sang side kay kabalo ko mas may mga reaksyon kinila mga negosyante pero according sa ila magasapol sila sa masunod nga semana sa grupo sa mga negosyante diri sa Bacolod para istoryahan ang recovery plan kalakip ng Action Bray ining plano nga pagkampanya nga inganyo ng mga negosyante na maggasto sa bakuna para sila empleyado. Pero may ara man nag-hands up dabi nga negosyante subong dyan, may ara na? Diri sa Bacolod may initial na sila? Action Bray pero national company na siya. Okay. National company siya nga may-ari di sila branch may Mos Bacolod nga nagambal nga sila magasto para sa ilang empleyado. Ti sa mga gulugagbay nga manegosyante, di guro ti daw bulubudlay ni sila guro no. Anyways, ti ulat-ulaton direction dyan, ano? Okay, do pila ka dollars galining worth ang every vial sang hindi magali Action Bray 2,000 pesos ang worth yaman. Mahal gali ni. But ko na check ko kay nasa kon nga research kay ining AstraZeneca, ining AstraZeneca Pharmaceuticals
do Oxford days siya, bot siya sa England sa $2 ang presyo sang kada buyer. Sa mutuang bulk in action bray, hindi pa mabalaan mo kay inigiling nga sa isang vaccine, may depende din sa dosage. Mayroon double dose, half dose, kag 1 dose. So depende pa sa bray kung pila dari ang ihatag sa Bacolod kung tag 2 ka dose, di mo na mahal-mahal. Pero ang requirements nito, duwa action dyan eh. Kaya kung isa lang, hindi ko nun mahimo, 95% ang igo sa bakuna sa lawas mo kuno dapat duhagid kay 50 lang ako nung isa mo. Amo nang ginatawag nila action by efficacy level o kung paano lang epektibo ang bakuna. Oo. Kaya mo actually kung lang naton sa mga research and nagkainagin pala Manila, kadamo gambal nubo ko ng effectivity efficacy sa bakuna nga ini pero ti ambal nila amo nig isa sa pinakabarato action bray. Amo to lang nurse bala dito sa Britain to kung sa UK to nga gin-injekan siya muna isa lang ka dose muna after 1 week nag-positive siya gapon kay dapat may isa pa dapat isa pagid ka dose pagid para magdoble siya nga hindi man 100% at least 90+% ang igo sa bakuna sa lawas niya nga ti makubiran ka na gid sining COVID-19 action dyan. Alam mo, pag in-action bray, kay kulang taon na to, kulang pagid sa education, ang publiko, may kang tanan, sining kung anong benepisyo, epekto sang vaccine nga ini. Pero according to kay Mayor Bing, nagatingwa man ang COVID-19 Vaccine Council sa pagpatigayon sa information and dissemination campaign and education campaign sa publiko para maintindihan nila anong benepisyo, anong epekto sining sa isang bakuna, action bray. Isa pa ginakadako nga trabaho sa buong sang lokalidad kay amo nang kita mo to kay na ang balita sa national 47% tiya sang Pinoy hindi magpa-inject action dyan mo kag 82% dito ang nagakahangawa gid nga basi ano matabo sa ila kung mabaksinan sila so dapat mayari kita education campaign di sa lokal. Damo mo to kina na mention na Dr. Cristo Rongon action bray nga diri ginapabaskog nilang information and education kay para maintindihan sa publiko ano ni matabo sila once magpabakuna sila sa ganong importante. Ang abado ni Mayor Bing, dali maintindihan sa publiko nga mas nakadlukan ang COVID-19 kung ikumpara sa bakuna action bray. Kaya amo nang ipainsindig ito todo sa mga utod ta no kay hindi tanin sila yung ma-please tanan action dyan mo bisan ako gani kita gani adlaw gabukan tadi sang research tadi kita antamang isa daw kakulbaan man tabla pero pila kadlaw bari basi makapamatuod sa ato ni mga Chinese national kundi shinmil na sila na bakunahan. Tinagadalagan pa mas labo nga pisik-pisik man sila. Daw ay manipikto nga malain sa bakuna action dyan Tuna pa nila bakuna. Sama na pa sa Bray. Ang ginapandaman lang din Mayor Bing ang mga trolls kay sunod sa iya, damo mga trolls nga nagapalaptasan sa lang impormasyon. Ang angkatya diri sa mga trolls, magpakilala sila sa Bray kay sunod sa iya, sila ang una niya nga bakunahan sa COVID-19 vaccine sa Bray. Na mga fake da, abi ipauntatay niya ng fake da niya? Tiyang balaga ni, pakilala, kamabala, kay kamuunahon, kung mabakuna. Di ba si Sabton sabi sa mga trolls, ang imo mabi trolls na pakilala man sa amon, be? Ako naman, balaga bakuna sa hangin. Pero pababay lang sa Bacolod, kag Negros Occidental. Bacolod, gido? Hindi ta pagamito ng bakuna for political reason action dyan, kay lapit ng 2022. Lainon taniya ang vaccine nga ini, ihatag tani formal sa tao action dyan, Yes, narin sa Bacolod City Mayor Evilio Leonardia. Among priority will go through the line of, will follow the priorities as given to us by the national government. Okay? In general, we want to give this to our people for free. However, as it is happening in the national scene and even with our neighbor, maalokar sang para sa ilang mga empleyado. Kompanya niya are concerned, sila yung maggastos ang para sa ilang mga empleyado. So makampanya man kami di sa aton mga negosyante with the chairmanship of Councilor Ninue, who is the committee chairman in the SP on Trade and Industry. Nga mangayo kami sa ilabulig. Kay parang, after all, if it is expected that because of their social responsibility nature, ang ilagay nga social responsibility program, gataabot kami nga sila ang
sa mga negosyante, sila ang mga gastos ng ilang mga empleyado. Aso dyan? Sobrang ang pagpayag ni Mayor Bing, isa ka mapamangkot kila Guaxon Bray, Mayor kung na bakuna, mapabakuna ka una. Te. Abali Mayor Bing Radia, makonsulta sa siya doktor. Pero sunod sa Action Bray, handa sa magpabakuna, galing kinanglan niya na makuton iya doktor. Okay. Kung saan o sa mapabakuna, Action Bray. Di man, tsak tuman. So hindi iya pa mapalayag subong. Kasi damo ba yung mga local government heads na ba, kung magkabot na bakuna, kumauna. Ito ang gagwakson Bray, ang pabakitiri sa media para lang magsunod ng iban. Kaya pala man Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran, madungan sila kung mabakuna sa iban ng mga mapabakuna man Action Bray. Ti kung may mabakuna iban, useless ka ni bakuna 300 million ibla. Ako na kay natigtong doon nagkaano na sa nagpamakutanay na sino una mapabakuna. Kaya so far, pag may nagpalayag na siya una mapabakuna. Lalo mag-waso ulit, sino una mapabakuna gamit ko. Kung parta ka dasing mag hands up no concept galambanay no pero kung bakuna daw ga linong tao. Kaya po na kay na may iwak kasi wala man nagambang ako una mapabakuna tinagambang ito na naksambray mapabakuna lang sila pero wala nagambang kung sino mauna or ano saan o sila mapabakuna kahit hindi pa nila madesisyonan kita mo sila mismo gadwa-dwa man kaniyo. Action Bray, ang konfirmasyon na payag para mabalaan sa tumakakson nga mo ni Hambal Bacolod Mayor Evelio Radia. So, mga bay kita sa mga trolls, mga palihog, pakilala ka mo kaunahon ko namin bakuna. Mayor. Mapuluntir ko kaya gadi nga mapavaccinate. Although, I will ask my doctors, ma-confer ko, ma-consulta ko sa mga... of course, you have to expect me to consult my doctors. Kaya mga ayaw mag-advise sila. Which is usual. But of course, we want to be vaccinated. Upod ka. Action dyan? Tilihog lang ko na sa ipang bakunahan sa Plabuton. Consult mga mo sa doktor nyo ha, para patas Blackson dyan ha. Konsekwen pa, amigo ko daw siya, unfair na yakron niya eh. Di ba? Unfair na iya, nga siya mapakonsult sa doktor kami niya, tublok ka na din kadagom, ti ma-consult mo kami sa amon nga doktor kung anong advice ni doc eh. Ati, mag-inotok kini yung mga doc clinic. Amo niya pag sila nga, tanan gining kanar, gining ka doktor pa konsulta. Sadya, gini ubra ni mo. Sino ay? Bakit uli ako makakonsult na? Kung may magambal lang ako mauna bakuna, in-agree kong bakuna, galing kiti, hindi madulak so ba, makuton din mo ang pinaakalde, makutugig ko nung una, kasi ang presidente ka nagambal, ako mauna bakuna, mo sini. Galing kiti dari, amo na guro aki ko ng taon si Mayor, part ng vulnerable, kaya may edad, senior citizen, vulnerable. Ikaw karon nga priority, good man. Kamala kasi Mayor Bing niya, playing safe man na siya mo. Di sa gusto nga iba sa tao like Duterte. Hambal niya, ako na. Tapos mabos bakuna, basi hindi man, dako okay, malang ka Duterte nga bawion niya ng statement. Yan mo, nadibla? Yes, Action Bray. Muna, part na guro sang ilang, nga mapag-check sila sa doktor, kapos sa ilang health. Yes, no? correct na ho. Pwede sila lang kapabakuna na or hindi. Okay, sa una di sa Bacolod, na doon duman mo to Action Jan College ka to eh. Nablang, ano to na sa una Action Jan, Action J, anong ula-ula, ice bla sa ulo bla? Ice bucket challenge. Ice bucket challenge to. Na testingan gito si Anay Mayor Monico Puentevilla mo. Oo. Siya mapa ula ko. Ulaan giga. Firing line. Titira lang ko ang ice bucket. Nagpaula gito sa propaw ang itsura ti daw kulbaan man kami galanto kay basi sumaka ang dugo sa kabugnaw bla. May edad naman. Next time hindi git sakto ning ginimo ni Mayor Bing hindi gin maghambal nga ako pa una kay basi mabutang sa alang-alang daksyon daw. Oo, muna no part is sa ilang protocol o sa ilabing seso kay the-base lang sila scientific Action Bray kung anong ilay mo on. So muna, sa itong mga ka-action, ang pila ka makaundan, may mga dugang development but and action, Radyo Bacolod mga ka-action. Balita, gikan sa patrol, ang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa sa action sa Bacolod Action, Radyo. Action firing line. Sa dyan mo bakuna ni mo. Sige, no?
Ini nga bahin maka-action dulong sa aton sang live extend. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sila nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig. May gabi kay Marilyn Abarte, yes, dapat ang may sakit pa, consult anay sa doktor. Pero need gid mauna ang mayor or mga official ta. Sulog ganon man ni si Nanay Marilyn, no? Unahon gisla nay, no? Oh. Okay, Ana Mandrigos Rob, sir natingala ko bala nga ang Pilipinas nagapanik nga mangita budget para sa vaccine ko, no? Samantalang nag-declared na ang World Health Organization kag other European country like England, Norway, and etc. nga madonate sila sang mga poor, di na tuman, country like Philippines, etc. for free only. So why nga mabaygid kon may mahatag man lang nga free vaccine? Just saying. Tsakto na. Maging mention na sang ligad nga ang mga third world country tagaan lang sang libre nga vaccine para kabalo ka nga ginahimo ni sa mga first world country kiti damo ga kalalad to sa ilang halin diri sa aton ti hadlok man isla nga base may COVID ti mang libre na lang sila tod na. Maybert Ganza kun tani Action Brian idulong ko na mga bata ko samon sa Moises Padilla kay halin July 2020 wala kapuli tungod sa pandemic kag kun tani mapuli da kapuli sila kay mabudlay sang ila pag-eskwela nga ato din sila ato sa amon ang ila module Action Brian pero tungod sang nabalaan ko nga amo na to patakaran sa amon nga ginpatuman nga protocol hindi ko mabalaan kung kapuli pa mi Action Brian para kuntani hindi mabudlayan mga bata ko sa pag-answer sa ila module kay nagligad sa series or double tire lang gipadala sa mother ko ang module kag permiro ang teacher nga diri gapuli sa sumag didto tudlo sa amon Quintin Remo Moises Padilla na huya ko kay Ma'am Gani Action Bray nagwakasyon lang na dita ni duha pwede naman kapuli pwede na kamo kapuli be dito pamangkot ang pamangkot mo gina kun pwede kapuli pwede na kamo kapuli sa inyo to sa Moises Padilla. Michael John Season, mayang gabi Action Brian, monitor lang ko di sa Chato Elias Paranaque. Hilo lang sa tanan nga Energy Fans Club. Great ko lang Season Palma family sa Purok Brotherhood, sumag salamat. Nora Oliveros, good evening Action Brian, monitor lang kami di husband ko Benji Oliveros diri sa Barangay Robles, La Castillana, more power and God bless. Sa 300 million, pila kabilog mabaksin ang mabakal sina, why nilagin palayag. Andrea Amandri Jaime, Amanda, sorry. Good evening, Action Radio, watching from Barangay Mansilingan. Carmelo Garingo, good evening, Action Bray. Free lang na ang bakuna para sa tanan Action Bray. Free lang George Nollard Araman. Mohit Dak kung ano negosyo ng iya kare. Si Maybert Gansa. Bangkot lang ko kinanglan nga ipang swab test kuno sa kada balay isa bisan wala sang kaso kinanglan ipang kaso COVID-19 kuno manunugid ang taga Bacolod nga magpuli sa bag-ong tuig waay sang amusin na di ka magpati sila waay Ivanisa Sperta Gilyang, good evening Action Brian, monitor lang ko live Mansilingan talking about COVID vaccine sa mga Chinese. Praying nga it's true nga okay sila. Tani hindi propaganda lang. God knows. So let's pray nga guidan ang aton mga government officials sa mga desisyon nila. Si Hara Dravert Jen, good evening Action Bray, watching from Bago City. God bless always. Salamat. Dapat free gid kay mahal na or basi may hukos-pukos naman na pray lang all things will be better. Vicente Semiliano, good evening sa Brian, monitor kami diya Action Radio sa CHCN Hotel
Condolence lang sa family Semiliano sa sitio Hiniwaan, Barangay Magalion, Cadre, sa nagtaliwan namon nga Tio Ramon Semiliano Sr. Okay, sige. Okay. Kay Kwan, kay Maybert Ganza, why nisang swab test pa? O kung wala sang COVID, why na gina swab test? Sa amon diri Sir Bry, extended lockdown until Jan 21 diri sa Niagara Falls, Canada. Emma Alcuela Curlstrom, good evening Sir Bry, watching live from Sweden. Dennis Richard Tibor Roma, ang Pilipinas nagpain sang milyon nga pundo para sa bakuna. What if bikon hindi man efficient ang bakuna, kanugo na sang kwarta. Good evening sir. Amugid na pinagusto kong kisa. Halin kay Tungburan Tuario. Good evening Sir Bry, gasigabong Action Radio, Shinda Mansalayao, Barangay Nato, La Castellana. Diog lang great job in Panes de Leon, Family Chay Putot, kag Choy Pulion, Baltazar, nong Jimmy Tuario alias Boy Dilap. Sige. Ang iban pagidiri daligid lang. Raymond Salim, nagamonitor subong sa DSB, Barangay Bagong Silang. Vanessa Mayo, actually tapos na ako naka-vaccine Jan 5, everything went well. Pfizer ang ngalan sang vaccine ko from USA TY. Ti kumusta ka ma'am? Jan Alminario Claor. Good evening, Sumbray. Jan gali ang nagbugno si mo sa nagligad. Patamyaw ko is Trophy family. Okay. No, sa Barangay 16. May gabi. Salamat gid sa imo da, ha? Lipat mo ko magtamyaw sa imo ka. Si Jan Claor, no, sa Barangay 16 o Barangay 35. Salamat gid ha, naga-bike-bike pa ni bata nimo. Sige, kita na ito na so na, bike-bike ta. Marilyn Abarte, pamati lang kami ni Barangay Nato, Suligin, La Castellana. Keep safe. Sige. Rowena Castillo de la Cruz. Good evening, Sumbray. God bless, idol kagid sang bata ko na si Kizel de la Cruz. Salamat kid. Good evening. Okay, sige. Okay, sige. No? There is the lom. Lagson tani mga greetings nyo. Okay. Sige. Relax lang ko. Gamay ha. Balik ko dugay-dugay. Ha? Sige. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pambudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. Hingangawon ko na si Aksyon Marlon Hinabiya kay kadamo nagapamati subong sa taga Don Salvador Benedicto kay ginapangita ginisubong ho
atong balang binastos da sa Don Salvador Benedicto sakay sa motorsiklo nga may bitbit nga placard iya nga may ngalan nga Sex Bailo Bugas. Dito na bad trip gid ang alkalde sang Don Salvador. Hindi gid siya nanamian sa to. So ginapapangita subong. Actually nagapangayo siya bulig sa Toboso nga mayor kay taga didto kuno ato ang babae nga ato maka-aksyon kag ang angkas niya. Oo, so check naton bing dugang sini nga detalye kay may ari di sang nagapamangkot sa aton kung nadalasa ang iya sining bata man. Okay, bata yan na litratuhan mading may placard nga dala ang angkas man nga ay susnano. Pero lain ang ginapangita diri, no? Ari mas lala ning iya sang babae nimo. Aray sa detalye Action Marlon, hinabi Action Mar, may gabi. Action na bray, mayong gabi, nag-istorya na si Mayor Marcelin de la Cruz. Bale may communication na siya sa kay Mayor Richard Hahoco sa nga banwasang nga Toboso kay man nebalawan nga yadtong duha ka mga nagasakay sa motorsiklo, partikular yan ang backrider o kung nag-angkas bato ng ang placard na may talaga nga binastos residente kila sumbray sang banwasang Toboso. So bali isa ba lang sila ka distrito, lapit-lapit ba lang dara sa Don Salvador Benedicto o galing kay hambal ni Mayor de la Cruz sa Sumbray way pa sa sang dinauyatan na ngalan tadtong nag-angkas o kung nagamaneho sang motor. No, may ara sang statement ang alkalde na nakapost magana sa ilas na rin official Facebook page na nagapaandam sa sinuman nga maghimo sang siring ginhimo man sang duha nga ginakada Action Bray immoral acts. Basi palang mapilitan sa ulihi ang banwang i-declare na silang persona non grata. Uy. No? Isa ina sa ginatunan, isa ina sa ginapalipugan na posible himuon sang banwa kung magsigisigi ina Action Bray. Now, magpersona non grata, siyempre, paon ngalan mo, tandaan ka, kag hindi ka napasulong sa isa ka lugar. Okay. Hindi ka welcome. No? Pero hambal ni Mayor de la Cruz Action Bray, depende pa rin kung ano ang mga resulta once nga magpakita gid kag magkadto gid sa Banwasan Don Salvador Benedicto ning duha. Kaya may information man si Mayor de la Cruz Action Bray nga deklano gid man kuno ining duha nga magpangayo sang pasensya. Tiara man ang gali. Mapayo sang pasensya. Mayara man kay na summarize ang statement ang alkalde nga sa Don Salvador Benedicto, ginatinguan din sa mga opisyal dira nga ma-promote ang good governance kag mapabilin ang maayong relasyon sa ila siri nga constituents. Pero Action Mar, amo man lang ito yung ginapangita, subong magluwas sa tuway naman niya isang iban pa Action Mar, no? Why in Action Bray, kay ang iba na nga picture ng din postman, daw nagsulod-sulod na lang na, kadugin angot na lang bala sa ila. Why man gan Action Bray isang confirmation kung bala ina miyembro man sa ila sa ring motorcycle club. Okay. No, inang may sakay sa auto. Oo. May sapagid nga kasakay mo sa motor nga may ginauyatan man nga placard, nga may hindi mamayo nga mga tinaga. Dire sila ang Action Bray makakonsentrate. Kasi nga duha, na nagkuha niya sa atensyon sang publiko pagsulod nila dara sa may Don Salvador Benedicto. Dari si Mayor de la Cruz. Kita na magkuhan ginamitingan, tanamon kanong mga mayo nga tikang para matapna ini. So, hindi lang basta-basta lang magpataka lang anay ko na, no? So, ako kabati man ko nga ti mga yung sila kong pasensya, kung tilang taon ta kay way pa man. So, taga-Toboso, pero subong way pa ko mga ngalan, pero kakomunicate man kami sang mayor sa Toboso, kag ipatawag man sila kag ipapasa sa amon. Depende kung anong regulate, no? Na best tiara kita sa MGCQ, hindi ba nato napugnan nga mapili lang ta sa pasudlon. But of course, everyone is welcome. Provided sa motorcycle, di syempre may mga ordinansa kita, yung mga open pipe, street pipe, kag
kung ano pa may ordinansa. So mo mga implementar naton. Ang atong kapulisan nagapakain na kita bulig sa HPG kagiban pa kay kadamo sang kasululod nga molotor sa Banwa sa Don Salvador Benedicto. Una, wala rehistro ang ilang mga motor. Ikaduwa, may wala man mga lisensya o kung ang lisensya nila, wala sang number 1 na lang qualified for motorcycle na enforce naton. Kag may ara pagid nga wala gidya wala rehistro, wala lisensya, mga amo sina. So, aksyon na baray. Ang DSB hambal ni Mayor de la Cruz bukas gina para sa tanan labi na sa mga turista, lokal man o kon foreigner, provided must be respectful. Yes, so No? may nagakulo-comment pa nga siya ilo stricto pang Don Salvador sa mga open pipe na kag nagasinulod da. Sige, kay na may mga pipe la kadlaw kag ang nagapa-income da kuno mga rider sa motorsiklo da mo sinablali kuti. Ang iyan niya komento, yaho gusto nila nga tulirahon na gadya mga wrongdoings nila ya kang mga waywaay gadya mga tao Oo, kung nagasulod nagsobray sa DSB kada Domingo hambal ni Mayor de la Cruz more or less 3,000 mo. As pagkadamo to Action Mark. So, 3 mil, isa 3 mil pila man lang guro na Action Baray ang nagakurisog. Nagabinuang da. Gusto gid nga nila yung gihapon magbalik-balik sa sobray sa DSB. Kay isa na sang pinakamayo nga lugar karagawan labi na sa mga riders sa gitatuan. Yes. Maning balita ang ka-action yung action na Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Mar, balita gikan Kapitolyo. Giningagaw tala nagkidamo ka pinamangkot diri, no? May nagapamangkot sa akon diri kay ang iya sining bata naka-drive man motorsiklo kag ang pakaisa nagabulubit-bit man ka placard pero hindi man niya binastos gid abi kumpara mo to sa isa. Tiyan mo na, baseling ko, hindi to sila gidya kay do ka-slight lang to ila. Ito gidyang, imagine mo na bala mo yung sex baylo bugas. Imagine mo na kung ano katuntos ang utok ya sining. Action Firing Line. Mga liberated nga mga kabataan, no? Do ka mga kuan na gidlay ng mga ginikanan, amo na hambal ko blakay na, nga ginikanan, kilala ng bata niya sa itsura, sa tindog, sa katahom, mo ko na da, pero wais lang kabalo, ang attitude gali mayara sa kabataan nga siya no kabuot sa ginikanan, bastos ang kabataan. Action Firing Line. Imagine mo, ikaw Iloy, bata mo, kita mo sa Facebook na, amo nang ginabitbit niya, sex by low bugas, ano ay ang reaction mo naman? Do ka na, ay sus ko. Action Firing Line. Sige, no? Las 8:55 mga ka-action. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balitang ito. May gabi kay Crispin Hico, no? Thank you again. Ay, si Sir Crispin Hico, gani naga-monitor sa aton. Doc, ikaw ni, salamat kita. Paper Purse Lexo Bry, hindi man kompleto ang placard sang babae, 6 baylo bugas, pila ka kilo nga bugas ang baylo, kag contact number niya. Binastos, gusto nila bastuson tay. Dennis Richard Timoroma, ang isa ka report to gapon, sir, fake to, di ba? According sang mayor, fake ko to, no? Ivanisa Esperta. Okay, tapos na ko da, no? Si Doc Crispin Hico, gali naga-monitor sa aton na. Sa pagbalik na dugay-dugay kay Griton tama ng Iban. Last 8:56. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1.
Aksyon banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong nagkalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Maayong gabi lang kay Jo Marie sa bata naga-monitor sa aton sini pagpangalagan. Away ko malambutan pabasan tibang nga mensahe ha. Ang pa-action guro action hands karon na action hands no. Sige no. Upod sa boss nga pwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Managers Manager Action Nona Magbanwa. Sa technical side we have Action Henry Spulgar. Action Jane by kinaman aton sini nga IT tonight.
News Center kag partner ta sa itong pagpangalaga ng aksyon Dale Salazar. Standby karon sa Action 8 Patrol Election Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Borden. Nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon. Maglibati tabuas sa mga pong istasyon kag oras sa. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,